Transport Group nga Iklahoda nagpadala sang sulat kay Energy Secretary Alfonso Cusi agud magpangayo sang bulig kag kaathagan sa asod-asod nga saka sa presyo sang gatong. Ini gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Sa ika-6 nga semana subong nga tuig, liwat naman nga nagsaka ang presyo ng produktong petrolyo. Epektibo kainas ang aga, piso kag 20 sentimos sa gindugang sa kada litro sang diesel, piso kag 5 sentimos naman sa kada litro sang gasolina, kag piso kag 25 sentimos sa kada litro sang kerosene. Konsumahon base sa datos ng Department of Energy, 7 pesos and 95 centavos na ginsaka sa kada litro sang diesel, 5 pesos and 70 centavos sa gasolina, kag 7 pesos and 20 centavos sa kada litro ang ginsaka sang kerosene. Sa sunod-sunod nga saka sang presyo luyag sa Transport Group nga magpangayo sang bulig sa national government sang pinalikdan nga semana sang nagpadala sang sulat sa Iklahoda President Boyet Parcon kay DOE Secretary Alfonso Cusi. Natuhoy diri. Amo na ginalotolat nato na mga reply sa atong sinidri nga incho sang gobyerno nga ginapangayo nato sang bulig no nga kung paano nga mapa-minimize na ya pwede nakasaka ganin nga bisan siningkimos na kada semana wala na problema sa aton. Sino pa kay Parcon kung hindi gid masolusyonan ang pagtaas sa presyo sang gatong, mapilitan kuno sila nga ituso ang dugang nga plete sa jeep sang 2 pesos kag 50 sentimos. Replyan nila kag tamdon man nila ini aton nga sulat kay hindi lang ni apart sang drivers naton sa transportasyon kundi part ini sa atong pumulo. Tunga naman ang reaksyon sa mga pasahero sa plano nga saka sang plete sa pampubliko nga salakyan. Wala man kaso, magsaka ang plete, basta may practice lang sa social distancing. Okay na magsaka ang plete, basta ang mga talaklo hindi naman sa lalaki. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One West of Visayas.